Kung mainit ang weather, gusto mo pagbugnaw, pwede ka mag-dip sa ilanga swimming pool. Kag, kung matugnaw naman ang weather, pwede ka magpainit diri sa may jacuzzi. Kag initanan, yara lang sa tubangan mismo sang imo nga villa. Suwabe kag chilla nga lugar para magbanding ang pamilya kag barkada. Pwede ma-rent ang bilog nga villa nga may 4 ka mga bedrooms, malapad nga dining area, may kitchen, may swimming pool kag jacuzzi, may matahom nga view kag matugnaw nga weather. Tagpila, wait lang, dugay-dugay ihambal ko na pati ang ilang nga promo. Mga 45 minutes to 1 hour lang nga drive halin sa Bacolod City pakadto sa Don Salvador Benedicto. Kag bangod rainy season, i-expect mo na nga may mga oras nga mas matugnaw ang weather dito sa karon. Suwabe kag chill man ang ride on board sa Ford nga Ranger Wild Truck. Ang dami of course, syempre kay Ford, given ka ang comfort ara sa Ford. Basta Ford, komportable ang biyahe mo, especially sa mga big bone, ka mga tao, big bone! Pero syempre, bisa na ka batsi-batsi sa dalan, suwabe, katama gyapon sa dalagan, pares ka suwabe sa nato ng music sa biyahe. Pagdating ng araw, ang iyong Comfort kag safety ang priority sa sininga wild truck. Bisan may mga rough road nga malabyan, suwabe lang, hindi mabatsagan. Perfect para sa taklasan isang bukid kag kargahan isang mga bagahe. May 12 inches nga colored portrait touch screen kag wireless Apple CarPlay kag Android Auto. Gani, chill lang ang ride. Kag subong, may promo ang Ford Negros Occidental. Para sa 4x2 nga wild truck, may 130,000 pesos nga cash discount in all payment mode. 100,000 pesos naman ang discount para sa 4x4 until July 31 lang ang promo. Balik kita sa trip ta. Hindi ka na makalabot sa DSB proper. Malabot mo na ang Barangay Igmayaan. May mga road signs kag makita mo na ang Kwartitos. Ara man ini sa Google Maps. Isa ini ka private mountain villa. May fence ang area. May 4 ka mga bedrooms kag kada room air conditioned. May 4 ka mga bedrooms kag ang kada room air conditioned pagid kung hindi ka pa kontento sa katugnaw sang lugar. May hot and cold shower. May rooms nga may king size nga beds kag mayara man sang family room. Kada room may own veranda. Kag sagwa lang sang rooms, may swimming pool and jacuzzi. May tables nga pwede kapihan. Take note ha, hindi lang magpa-cute-cute sa camera kay basi mag-pak siling ko gid. Amo ginaginahambal ko nan kay kabog at nagid katama kag wala nagalantaw kundi jutayan lang maligo kape aga pa. Samtang nag-swimming or nagakape, amo sini ang imo nga view. May aras ang area para mag-bonfire kag mag-chill ang grupo. May pavilion, diri ang dining area. Malapad, pwede mag-accommodate sang grupo. Kumpleto sa utensils kag tanan mga kinahanglanon sa kusina.
pwede ka magluto. Yes, mabalon ka sa pagkaon, dito mo lutuon, pwede. May araman sila sa brick oven kung trip mo yang magpizza. Pwede mo initanan magamit. Ang pavilion, ara lang sa higad sa swimming pool. May mga friendly staff man sila nga mag-assist sa inyo nga pagstay diri. Shout out sa kay Maymay, si Vea kag si Jomar. Ang regular rate nila for exclusive view sa bilog nga villa nga good for 12 to 14 persons is 20,000 pesos. Kung hindi kaigo sa room ang iban, pwede mag-pitch sang tent for additional fee. Subo nga July, may promo sila. 16,000 pesos ang bilog nga villa until end of July. Pwede mag for the day lang nga trip, kag pwede nyo lang ma-message ang mga Facebook page nga Kwartitos for more information. Kung sumahon mo, more than 1,000 pesos lang ang iguan per head, kag exclusively para lang sa inyo ang bilog nga area. Ang lugar, perfect for intimate gatherings o kung bonding moments, may it be for family o kung barkada, para maka-relax ang tanan, kag maka-enjoy. Parehos man kung on board ka sa Ford Ranger nga wild truck, maka-relax ka na sa trip, kag maka-enjoy sang imo nga view sa palibot. Basta road trip, mas maayo gid nga partner si Ford. Number 1, ang comfort mo gid, kag imo nga safety wala gina-compromise. Kag subong is the best time nga mabakal sang imo nga wild truck. Kung nakita mo ini nga video, sign ani nga mabakal ka sang wild truck sang Ford, kay man may 130,000 pesos nga cash discount kung nagbakal ka subong nga bulan sang July. Always find time nga makabakasyon bisan makadali lang. Make memories, lasting memories with family and friends. Ining lugar, perfect siya para sa mga intimate nga bonding moments sa magpamilya o kung magbarkada kay man kabuli ka mismo ang nag-okupar sa bilog nga area. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Diruming, i-follow mo nga Facebook page o YouTube channel, DJ Cast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kaginiang Tripping Diruming!